Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. May tugnaw kag Happy New Year para sa itong sini mga palangga nga mga tawag palamati pilan pilan na lamang kaginutlo bagong tuig na daw matugnawan man pakita pating atong sinidila sa pagpanamyaw sa inyo sa karon nga hapon. Anyway, mayong hapon matugnaw maulanon nga kapunanon para sa iton na mga palangga nga mga tawag palamati sa kutob sang aton malabutan sa pagpangalagad sa This Is My Life sa karon iya nga adlaw bisperas sang bagong tuig. Kung isipon naton mga 11 or 12 mga 10 hours, no? Pulo nilang ka oras bagong tuig na. Tuig 2022 na. So, gani, relax lang anay din ang mga palangga. May naton nga mga tagpalamati sa nambal ni naton sa kutob sa malabutan sang aton siniya pagpangalagad sa karon iya nga hapon. Halin sa dakpan sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag siyempre man sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan. Kamusta na? Ano ang mga plano ninyo para iya karon nga adlaw? Kay ti sa amon diri sa dakpan sang Bacolod, ma-eksperyensyahan, mabatsyagan ang amat-amat Happy New Year. Mamat-amat na iya nga mabatsyagan ang trapiko. Ti kung mabatsyagan na gani ang trapiko, paamo ka na. Kung mabatsyagan ta na ang traffic, ay gakadula kasi imo nga kaugalingon. Kay nga kapuyon ka man bala na sang hulat, kapin pa ko nagasakay ikaw iya sa jeep, na kung nag-commute ikaw, mabudlay na nagaugtas ikaw. Pero mo siling naton kinahanglan mangin pasensyoso lang, dugang naton. Pero ang pahinumdum lang gid ni Tita Wilma sa gihapon, ang paghalong naton indi gid naton inakpagkalipatan. Kay bisan ano pa kita kasako sa karon nga adlaw kung ano man ang ginakasakuan naton ang paghalong sa gihapon sa aton ginapangatubang iyang pandemic, ang COVID-19, kinahanglan gid sa gihapon padayon sa paggamit sang face mask ay abaw mga anak, i-observe nyo gid ang physical distancing or social distancing diin man kamo. Magwa kamo sa inyo balay tungod halos na nagagwa sa inyo balay kadto sa merkado, iban kadto sa mga malls, kadto supermarkets, ay kung diin man magkadto. Kay daw nga, daw excited ang tanan despite sang aton sini nga na experiensyahan nga kahalitan ni Baguio Udat apang sa gihapon, amo gini ang Pinoy. Nagapaning gihapon nga mangin malipayon. Kaya nga ang mga Pinoy mga very optimistic na iyan, no? Kaya mga sapiyak sang kung ano man nga ginadala naton sa aton kaugalingon, ano man kabugat sa tanan, apang kita padayon sa gihapon sa pakigbato, nga makabangon kita tanan, ka go lang for the year 2022, di ba? So sa tanan-tanan ma-advance na gidya si Tita Wet. Tamyaw sa inyo, Happy New Year! Malipayon nga bagong tuig. Kabay pa ang pagsulod sa tuig 2022, aton gid ginapangamuyo, mahigdagan na katapusan ang tanan. Kung hindi ginman, may ara iya nga progreso, no? Sa aton ginahingyo, sa aton ginapangamuyo sa mahal nga Dios nga magamat-amat na kita batsyag nga nakatuluti bawas na kita sa aton gina-eksperyensya sa sining pandemic nga ini. Tagaan ta espesyal man karon nga adlaw ang aton sining paghambalan sa bahin sang This Is My Life, Biyernes nga edisyon. Kay ti kahapon naghambal to si Tita Wet, mga namit nga mga pagkaon, mga maswerte nga pagkaon nga dapat naton ipreparar, nga bisan simple lang nga mga pagkaon, ipreparar naton, i-plaster naton sa aton latok halanan,
pagsaluhan sang tag sa kapamilya. Na? Wala ko nahatag ang mga maswerte nga mga prutas, sa mga bilog nga mga prutas iya nga dapat man naton ipreparar. But for sure, ang mga iloy sa mga puloy andera very busy. May nag-message man kay Tita Wilma sa ano ni Tita Wilma, di ba? Sa aton sini Messenger, pero ma'am, sorry nga wala ko gilayon maka-reply sa imo. Kay namangkot sa sang kararuton, kay ti ang nahatag ko to kahapon nga informasyon na tungod sa kararuton o root crops bala sa wala maka-inchindi ko na nung kararuton. Ang mga root crops, kamote, gabi, kamote kahoy na mga among sina, di ba? Eh naghambal siya kun ang gabi. Yes, oo, ma'am. Ano lutuon or hilaw ang isda himbisan or hindi? Hilaw lang. No, lutuon naton, no? Ang gabi pwede lang naton maupod da iya kag ang mga green vegetables kung ano ikaw dira, kung may butchoy ka da or Chinese pichay ka da or whatever nga utan nga ara ikaw, yes butang mo sa babaw lamesa mo na iuupod mo dira sa imo lamesa, sa imo latukalan an sa imo mga prutas nga ginpreparar. Kay nga para makakaon kita sa mga manami nga mga utanon sa masunod naman nga tuig. Preparasyon lang ina sa diin bala, masiling lang ng iban nga amuna pero sa gihapon no, wala nagakadula iya sa mga aton mga tradisyon, sa aton practice nga mga iloy sang puluyan na ang pagpreparar bisan pigado kita apang nagapaninguha iban may tanom kay nga dahon kamuti sa gwa ay galaya galaya pangutda na mga green nami fresh pa gani from the garden, di ba? I-display mo dira sa imo babaw lamesa. Ang imo to mga hambal nga gabi, yes, pwede mo na maimpon dira. Ang isda syempre lutuon. Hindi paghimbisan. Kaya ang himbis ano to gani silingko nag-symbolize ng mga coins, abundant, diba, makahatagid sa aton suwerte iya. Himuon ta na. Asa nagapati, lin sa mga wala nagapati kay nagalaghom kay nagakiwi ng inyo mga baba, sampok inyo kilay. O ihimuan nyo lang, wala gina problema sa aton. O kung hindi man kamo magpati, okay man naghihapon. Di ba, Tita Wilma? Yes. Kahimuon talang na iya. Kaya kung ano pa karoon ang aton pag-istoryahan man, ay sa mga animal sign. Kabalo ka sang imo animal sign, tandaan mo kung anong imo animal sign, kay aton man ihatag ang horoscope mo for the year 2022, magluwas ang aton horoscope for the day na and di tanan ba sa sulat lingawon tang kaugalingon neton sa ito na pag samtang nagakuti ka mo dira or iba nagahingagaw pa sang ila dira nga mga hilimuson para plastar na lang karon kay nami ya pagbulag sang bagong tuig plastado na ang kwarto ang sulod sang panimalay malimpyo mahipid tanan kay sugalawon nato ng bagong tuig pero sugalawon nato ng bagong tuig sang hindi iya peligroso. Halong sa mga palupok, mga iloy, ang inyong mga kabataan, remind lang. Kaya samtang may ara, dabi sila mga pasirit, o kung mga trianggulo, ano pa ng ilang mga palupok, dira, kinanglan, face mask gid, no? Face mask gid kay ang aso magluwas sa COVID nga ginalikawan naton, ang aso is makahalit gid sa ikaayong lawas, mahaklo ang inyo sini mga heart kag baga. Halungi man ninyo bapaamo kana bala, pero tuod na siya, no? Along kita sa palupok kay ting aton Department of Health may ara man updated report na tungod dira. Di ba na may mga sobre na 20 ka mga related injuries sa mga fireworks. Mga kabataan, kapinpahan, kamot, nan. Kabalugid kita kung ara na kita iya sa paselebrasyon, tikaon, piknit da, kung mapiknitan mo karon ang mapilit na halimbawa da may balinsyana da or cassava cake da or sumang da, whatever, nga may ara iya medyo mapilit-pilit pag sindi mo sang ano na gani triangulo ay wala yan nagsiga siya tuod pero pag haboy mo ay kag sa kamot mo hay amo nang siling naton halungan gid ang aton mga kamot kinahanglan sug-alaw naton ang bagong tuig nga kumpleto ang aton mga kamot
Kay nga kadamo balasang bisan ginasiling ginadumili, kadamo sa mga ginadumili sa gihapon nga palupok nga makalusot kag ara gid gihapon sa palibot. So hinay-hinay lang gid kinahanglan ginaton sa pagsugalaw neton sang bagong tuig karon sa sigurado ginaiya nga madugangan ang kaso sang mga nagkalasamaran, mga mahalitan. Kag bakit ay naton kalabanan gid mga bata, mga bata bala naton nga nagagamit sinang pikulo nan mga anak habaw pikulo kag pagid ang watusin ang mo na nila tapos buyan sa kabataan kag magpinisik-pisik may mabilin sa ilang mga kamot makaon gani isang kabataan batyagon gid nila ina amo na isa man sang aton sini mga reminders mga iloy sang puloy-an kag uay sing malain nga nagahalong kita na kay ti kabaluman kita nga gindumili man na gani pero ti hindi pagin man na sila nga napatuman ginto balang madumduman nato ng executive order nga ginpagwa ni Presidente Rodrigo Duterte sang madumduman nato year 2017 pero naamat-amat na pro di ba naamat-amat na ti subong kay do kahidlaw gid sa mga tao ara na naman gindumili na siya tapos ginagpagwa executive order nga atong presidente nga nagadumili sa pag manufacture sa paghimo kag pagbaligya sa mga ginadumili iya nga mga palupok na saad na sa isa ka Republic Act madumduman man naton mayo man ang aton mga kapulisan naghambal sila mahimo man sila sang nagakaigo man nga aksyon di ba lang aton na Philippine National Police nga mahimo man sila sang aksyon sa aton sini mga wala nagasunod na mga malalison mga pasaway ilabi na sa mga nagahimo kag mga nagabaligya sang palupo. Kinanglan ko nagabaligya man di ba? Iplastar kun anong inyo ginabaligya nga mga palupo kay dira man makita sang aton mga kapulisan kung may ara sa mga ginadumili nga ginabaligya o kung wala. Pero wala man na nila nabutang sa listahan na joke. Pero kung may tuod, gid man, oo man, ha? Okay, kabalungin kita, mga kauturan naton, nga kanami, gid ang magpalupok. Why not, abi? No? Nahimo na naton, ang pag-produce ng kagahuron. Kaya ang pag-produce naton sang sound, sang tuman kagahod sa pag-sugalaw sang bagong tuig, ano gani ina iya, simbolo ina, palatandaan ina sang pagtabog naton sang mga ano gini, sang mga negative, mga malain, mga hindi maayo, mga malain nga mga espiritu, kumbaga ang mga katigulangan man naton, amo na nga siling naton bisan paano. Himuon gid bala naton, wala man asang may madula sa aton. Kag ti selebrasyon bisan sa aton sa sitwasyon sa karon nga medyo mabulubudlay, hindi gina malikawan ang pagselebrar na bisan ano pa sa nasiling na ni Tita Wilma kabudlay sang aton sa sitwasyon sa karon, nagapaninguha gid ya ang mga head of the families sa pagpreparar nga pwede saluhan sang aton sini mga pamilya. Ara naman. Kag isa pa, natungod sa ato naman mga kondisyon, especially sa mga may edad-edad, especially sa mga may comorbidities, sinabala may ginabatsyag sa ilalawas, kabalo kita, bago lang nagligan ang maadlaw sang Pasko, December 25, thank God, na, kay kadamo man dala sang, may ara da iban nga nagpasalamat, may ara man iban nga daw naghinulsol sila, no? May mga ara man da nga amat-amat lang ila pag hinulsol kay nga kadamo sang ila nagkaon sang Noche Buena kag nagbatsyag sang ila sinilawas. Gani hinay-hinay lang ha. Kay ti nga nagapreparar naman kita subong sang aton pang medianoche karon iya sa gabi. Di ba la? Kung na-prepare kita sa pang medianoche karon sa gabi, kabalo for sure. Mga manamit na naman nga mga pagkaon, may mga sauce pa na nga mga pagkaon, pero hindi tayo pagpinsaron. Ang aton pamensaron, ang aton sitwasyon subong, kagang aton palaabuton sa tuig 2022. Mga anak, hindi ginaton pagkalipatan ang pagpasalamat sa mahal nga Dios sa tanan nga mga blessings, tanan nga grasya nga iya ginhatag sa aton, sa year 2021,
Kinahanglan pasalamatan tana, pasalamatan tang tanan nga blessings nga ato nabaton sa nakaligan nga tuig, i-pray man naton na ang mga wala nakabatsyag, wala naka-experience nga haping ila sini Christmas, sa sini nga bagong tuig tungod sa tuman nga kapiuton, tuman nga kapigaduhon, kag sa kalamidad nga ila man sini na eksperyensyahan. Kaintindi na kamo sina sa aton man mga kauturan. Kag ang aton man mga kauturan nga panumdumonyo nga sa piyak sang aton pagpangalipay, selebrasyon sa pagsugalaw sining tuig, bagong tuig no sa pagsugalaw sa 2022 karon sa tungang gabi. Kaya kabalo kita nga mas enjoy ang mga tao sa siniya mo nga sa compare sa December 24 sang gabi, di ba? May ara panumdumon yung ang Okta Research may paandam sa aton ha. May pahanumdum sa aton sa posible man reproduction nga posible magadoble ina sang ang kadamuon sang mga malatnan paglaptas sang or mga infect sang COVID-19. Kaya ti subong sa US, problema na ito nila subong. Ining Omicron nga ini, may nagapasaabot sila nga posible. Mga hospital nila dito, mapuno, gani extra careful kay titanan. Kinahanglan kin mga anak. Himuunta na. Enough lang na Tita Wilma. Kag ang ginambal ko to gali kahapon, no? Ang natungod sa tubig, ang katanhagaan, no? Ang katanhaga sang tubig ulan. Siling ko, paano tani makasa? Kaya gusto ko bala, ako nga daan, gusto ko na mabatian ko, gusto ko na eksperimentuhan, kaya gusto ko gina nga ma-experiensyahan nga atong siling ko kahapon tubig ulan nga paano siya makahatag swerte sa aton. Why ko ina napatpat sa inyo isa-isa ihatag ko na karon sa inyo ha. Gani relax si Tita Wilma ay dali lang gid. Antes ko mag-commercial, preparar dagaling mga may entry sa SAP or sulit ang papremyo sa ARB or Action Radio Bacolod kay magabunot kami sa isa ka winner. Isa ka winner nga magabayad sa 500 pesos nga cash. Kag syempre man alerto lang inyo mga cellphone anytime, any moment within the program mabunot kami ha. Yes, oo. Kag sa inyo man dira pag kinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak, especially Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, siya pa katuig. Siya mo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan may resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat Okay, Happy New Year sa mga naka-online din. Happy New Year sa inyo tinan, ha? Okay, kay Inday Connie Laparan, ba first gidya ba? Siya gilaton winner. Good afternoon, Tita We. Happy New Year. Stay safe and God bless. Good afternoon kuno nga tamyaw yang. Okay, thank you gid. Inday Rona Rihida Trava. Tita We, Happy New Year from me. Daddy Janice and Tuto Ian J. Thanks gid. Happy New Year man sa inyo nga tatlo pati na kay Tatay Teddy, ha. Inday Rona, salamat gid. Che Meneza. Happy New Year's Eve, Ati Wilma, kag sa tanan nga taga-action radyo. Che, salamat kid, no? Kag stay safe kung hambal ni Inday Connie. Stay safe and God bless. Likewise, ma'am, no? Kay Sir Ray Barioga, mayo nga po dito advance Happy New Year. Yes, sir, sa imo man, sa inyo man mga kaupdanan dira nga mga Filipinos, no? Dira sa inyo lugar sa Auckland, no? Well, anyway, Happy New Year and God bless man sa inyo. Salamat gid sa mga ginapang share ninyo diri sa amon sa Action Radio Bacolod. Ruby de Luna, Ma'am Ruby, good afternoon, maayong hapon tawe. Happy birthday ka Yearling. Yes, New Year. Happy birthday. Happy New Year lang da sa imo. Okay. Kag sa tanan kay tapos ang Action Radio, Ruby ni kag Luvic de Luna. Okay. Sang Barangay 30. Thanks gid. Inday Ruby or Ma'am Ruby, good afternoon. Thank you gid and Happy New Year man sa imo kag sa bugos mo man nga pamilya. Ma'am Melchurita Ferrer, kamusta? Happy New Year man sa imo. Good afternoon kuno Tito Wilma. And Ma'am Christine Minyes Villalobos, mayong hapon. Happy New Year in advance. Likewise, Ma'am. Well, thanks for the stars. Nag-send ka naman stars sa amon. Hello, my Tita We. Good PM and Happy New Year and to your family, Tita We. Please, Tita, ano ang kapalaran sa July 9, 1953 Cancer? Kag May 11, 1984 Taurus. Salamat and God. Karon, ang inyo nga sa inyo nga, what I mean, inyo animal sign pagid, no? Basahon na ni Tita We, tagaan lang ta karon oras. Happy New Year, Tita Wilma, and to all the staff of Action Radio Bacolod. Christy, salamat gid. Novi Magapan, maulanon nga hapon, Tita We, Happy New Year in advance. Likewise, Ma'am. Kag kay Miname, Boname, Dinoy. Okay. Hello, Tita Wilma. Good afternoon. Happy New Year, Tita. Please greet sa mga magulang ko nga ara subong sa Manila. Ara sila sa Manila. Si Rollis Dinoy, kag Chumar Dinoy. Happy New Year lang sa ila. Kag labi na gid sa magulang ko nga sa Murcia, si Inday Mona Dinoy, gwapa na yan. No? Kag sa mga hinablos ko, pakyaw ba? Sa mga hinablos ko, di na to mga anak man. Happy New Year man, kag labi na gid sa mga, kay nanay, kag kay tatay ko, Happy New Year, kag sa palangga ko nga si Baby James. Salamat kay Tita We, Happy New Year. Sa iya ko naman mga hinablos, may hinablos ni Monica Dinoy, kag si Robert Lance Dinoy, Happy New Year. Mama, ini sa Sinoro, no? Okay, Happy New Year man sa imo. Tugnaw ko nung hangin to jutay ulan sa La Carlota. Relax lang ka mo da. Action Radio!
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dish Wax. sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Agbaw, Agbi, tanawon ta. Ako na-ara na siya sa atong linya. Hello? Hello, Tito Mer. Ay. Apo. Hello, good afternoon. Mahinay-hinaya mo radyo kay ga-feedback kita. Pahinay-hinaya. Kay ka madaog kita nga daan 500 pesos nga cash. Ara na, hello? Hello? Hello, Tito Mer. Yes, so, Merry Christmas. Merry Christmas, man. Advance Happy New Year, gali Same here, ano? Advance Happy New Year man sa imo. Si sino ni gani? Wimore Brian Dilar, 10 Taytay. Wow. Wimore Brian Dilar. Pila ng edad ni Wimore? 26, Tito. Wow, taga mga punta Taytay, gidamo tada, no? Okay, Wimore, ining kabalugid ta, no? Listener gid ikaw sang Action Radio Bacolod. So congratulations, magabaton ikaw sang 500 pesos nga cash. Kag inang tuto, isa lang gid ang pangayoon ni Tito Wilma sa imo. Ang tagline lang nga ginahambal sang amon sa mga reporters or mga anchorman antes magpaalam mala either sa program or sa ila report, no? Ano gani atong tagline? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod,
Aksyon Radio. Happy New Year! So, congratulations sa imo. Yes. So, Salamat, Wilmore, congratulations. Hulaton mo lang ang text sang sang remittance center sa imo. Ang reference code mo bilang nga paggagamiton sa pagkuha sa imo 500 pesos nga cash dira sa inyong lugar. Kag ang kung sinong sender. Okay, Wilmore? Okay, Tita We. Salamat, Jed. Salamat, Jed, Jed. Aksyon Radio. Yes. Happy New Year. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Okay, so congratulations and Happy New Year sa pamilya Dilar dira sa may Purok Masinulundon, Barangay Punta Taytay, no? Wilmore Brian Dilar, congratulations. Madamo gid nga salamat ha sa padayon man ninyo nga pagsuporta sa Aksyon Radio Bacolod. Ang aton oras alas 2:27 na. Abaw si Inday Homa Lumina ara nagaupod sa aton sininga hapon. Salamat gid Inday Homa Lumina mayong hapon lang dira sa imo. Thank you Ken. Okay, ang aton istoryahan sa siniman nga hapon na teke ambal ko tungod prutas danika. Ang horoscope balaanay nila siling ko kay Tita We. Unahon nito ng horoscope kay nga ang horoscope importante gid ya nagakalingaw gid kay bisan si Tita We nagakalingaw man. Pero wala kuya nagasiling nga ang mahatag naton nga horoscope adlaw-adlaw diri sa This Is My Life. Patian kag sundon yung gid. Iya mga kalingawan lang na naton. So, ini magalingaw man sa aton sa siniiya nga hapon. Horoscope neton for the year 2022. Paamo ka na. Okay, pamatian tabi Tita Wilma kung anong ila sini nga mangin horoscope iya para sa year 2022. Okay? Unahon abi naton anay Tita We ang mga anong unahon ta. Hindi subong gid ya Tita Wilma ang mga Capricorn, na? Kay ang mga Capricorn, amo ini mga natawo Disyembre 22 tubtob, Enero 19. So Capricorn pamati ang imo sini horoscope sa tuig 2022. Ginlakip ikaw sa mga maswerte. Maswerte nga gintuga. Buot silingon, kung maswerte ka buot silingon, mag-aabot ya sa kabuhi mo ang mga manami, mga matahom nga mga hitabo nga ara sa imo, nga maangkon mo, kag inaabi mo, makahatag sang kalipay para sa imo. Pero, sunod diri sa imo horoscope, hindi ikaw maguntat sa pagpaninguha, padayon na ina. Ang imong lucky color, gold Capricorn. Imo naman mga maswerte nga mga numero, 3, 6, 21, 39, 42, kag 45. Wow, anom gid na. Again, mga maswerte ninyo nga numero Capricorn, 3, 6, 21, 39, 42, kag 45. Aquarius. Katuan na ito ng Aquarius. Ang mga Aquarius naman, amoy ni mga natawo Enero 20, tugtog Pebrero 18. Abi mo bala Aquarius, bisan nga taguon mo ang imo katahom. Abot silingon, hindi lang niya katahom sa imo physical. Ay magkatahom sang imo, kaibuturan sang imo sinipagkatawo na. Magagwa kag magagwa, gid na makitaan kag mabatsyagan, kay ina, duna mo gid iya nga katahom. Ang imo inner beauty nga ginatawag na. Kag ang kag sagwa naman na ang imon man katahom sagwa nga makitaan sang tanan, amo ina ang makahigop sa mga matahom nga kapalaran para sa imo kag makahatag pagigdugang nga swerte sa tuig 2022. Imo naman lucky color red. Aquarius, maswerte mo naman nga mga numero 6, 12, 24, 33, 39,
kag 42. Pamatiin nyo mayo kay karon ano naman kamo karon, mamasol naman kamo karon, ha? Okay, ang mga Pisces naman. Pisces, okay. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19 tugtong Marso 20. Abi mo bala Pisces, nagapaabot gid, kang naga-expectar gid ang kahitaasan nga padayunon mo, kang mapadayon mo gid ang imo mga pagbulig, kag pahalipayon mo ang imo isig kapareho, kag ikaw naman makasalig nga hindi magkataka ang ara sa kaitaasan nga hatagan ikaw sang mas madamo pagin nga suwerte kag matahong nga kapalaran sa bilog nga tuig 2022. Buro ka balo. Dodo malipay man taabi, no? Enjoy lang ni naton samtang maginakuti ka mo da preparar para karon sa inyo pang medianoche. May swerte mo nga numero or imo anay lucky color. Lucky color Pisces inyo. Lucky color is tangerine. Lucky numbers 8, 21, 23, 34, 36, kag 44. Kag 44. Ina ang inyo man mga lucky numbers. Okay? Pisces, batian ninyo mga Piscean. Kadtuan naton ang Aries. Ang mga Aries, amo ini mga nataw Marso 21 tubtob Abril 19. Kamu naman, ano mangin kapalaran ninyo sa aton kalingawan lang ni ha? Ano gaya nyo ko dagani? Marso 21 tubtob Abril 19. Abi ninyo bala Aries, hindi yan magbagong kalangitan, no? Or meaning, hindi magbago ang akton sini manunuga nga ara iya sa kaitaasan sa iyagin pangako sa aton tanan. Ilabi na gid sa inyo nga mga Aries. Kag bisan wala mo nabatian, madugay na nga bisan wala mo nabatian or nahibaluan nga ang imo ginapangamuyo ginsabat niya, don't worry, kay tagaan niya ina sang sabat sa imo. Tagaan ikaw sang maayong kapalaran kag swerte. Swerte sa Swerte sa bahin sang paghigugma, kag swerte sa mga material nga bagay. Kag ina magaumpisa na ya subong kag sabugos man nga tuig 2022. Basta ang importante sunod sa imo horoscope, permi ka magpangamuyo. Kag hindi ka na magduha-duha sa iya. Buat silingon ang faith mo sa iya, ang pagtuo mo. Your lucky color is magenta, mga Aries. 1, 13, 16, 25, 29, kag 47 ang mga maswerte nga mga numero. Saylo kita sa Taurus. Ang mga Taurus naman, amo ining mga netao iya Abril 20 tugtong Mayo 20. Taurus, sa mga Taurus, abi kay mabuot ikaw mo mga mabuot ang mga Taurian. Gani ang adlaw subong imo gidya para gid sa imo. Kag ang ganhaan sang langit, ganhaan sang langit sang kaluoy, habaw perte. Ang ganhaan or ang portahan sang langit sang kaluoy magabukas para sa imo. Ano man ang imo pangamuyo, ano man ang imo pangayuon, maitagan ka tumanan. Gani sa pagsulod man sang bagong tuig, makita mo. Pray ka, pangabay ka para sa kaayuhan mo, kag inaigahatag sa imo. Kaayuhan sa namig sa imo health. Taurus, maswerte mo nga mga numero or ang imo anay lucky color is lilac. Mga maswerte mo naman nga mga numero sa Ace, 17, 25, 29, 38, kag 43. Wow! Okay. Mga Gemini, mga Gemini, amo naman ini mga netao Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Mga Gemini, ginasugo ka sa karon, ginasugo ka sang imo kapalaran nga
i-enjoy mo gid. I-enjoy mo, batyagon mo gid ang mga swerte nga ginhatag sang kalangitan na sa imo. Buot silingon sa mga katapusan nga mga inoras ang karon nga tuig, bisan hingalit lang Gemini. Kuanon mo gid bala batyagon mo kung sa mga pagkaon bala panaburan mo gid, namnamin mo kung sa Tagalog kung ano something nga mo sina no. Yes, panaburan mo gid kung ano katahom sang kabuhi. Para imo gid mo-appreciate sang maayo. Kag pagkatapos pagsulod gid nga pagsulod sang year 2022. Abi mo kun ino Gemini suno sa imo horoscope na ihambal mo sa kaugalingon mo nga yes, new life mo na ina. Na new life mo na kag may mga bag-o na bag-o nga swerte kag mga matahom naman nga kapalaran nga mag-abot para sa imo. Ay kanami sa imo horoscope Gemini for the year 2022. Maswerte ikaw sa color nga apple green. Apple green. Kag ang imo naman mga maswerte nga numero 4, 19, 22, 34, 41 kag 44. Okay? So, una palang ina nga bahin sang mga pagbasa neto sa inyo mga horoscope for the year 2022. Ang ikaduha nga bahin bantayan sa pagbalik man ni Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercial. Okay. Hi and hello naman dira, liwat, no? Sa mga naka-online, sa aton. Kamusta lang dira sa liwat, na? Ano da yung inyo mga preparasyon, ha? Okay. Ay, ara, si Tuto. Jonathan Pudding, hindi na biya. Tuto, Jonathan, abi pa palang tawas tita we, sang imo smile, kag sang imo energy as always, kay kakadala ako sa imo energy every time nga makita ako ikaw. Hindi nga tao mabakas, no? Happy New Year in advance, Tita Wilma. Ka-hoping na and praying ang imo man year 2022 mangin fruitful man, kay mangin prosperous man, Jonathan, ha? Okay, tay humalumina, yes, Tita we, mayong hapon manda sa imo. Kay Inday, abo ara kada ha. Happy birthday sa imo. Inday Noela Arguilion. Happy birthday sa imo. Halin man kay Nanay We, kag halin man sa mga taga dira sa purok magbinuligay ginaiya na basta taga dira ka tanan kilala ka kundi tanan matamyaw sa imo. Kundi celebration bilog man nga lugar na hindi bala. Happy birthday sa imo ni na Raymar Beranyo Lingoste. Happy New Year kay Jonard T. Vestabligan. Hello, sir. Na Happy New Year. Give my regards to your parents. Na Christy, Happy New Year. Kag kay James Patrick Lachica Lacson. Judy Ann Ligahe. Happy New Year sa imo man. Fina Yaon. Yes, Fina Yaon. Merry Christmas and Happy New Year belated lang. Okay na. Martin Gonzalez, kay Dermy Pagunsan, NJ, Happy New Year man. Kag syempre kay Novi Magapan, kay Edmar Kilitar, Joseph Halenduon, kay Mike Muhammad Onyate, kay Arrow Ortega, Needs, kay Edwin Panteraso sa inyo. Thank you, Kid. Karon naman dugay-dugay, balik tita we. Relax ka mo dira. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon
nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanoon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihin nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwara mo nag-traffic or nag-traffic dito sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga Tita Wilma, sa siniiya nga hapon, di na kita to sa ikaduha nga bahin sa nga aton sini mga zodiac sign para sa year 2002. Sa mga nahatag na ni Tita Wilma o sa iba no, nag-text na dayon, Tita Wilma ang amon, relax kay siling ko, mabalik pa ko bong mga anak mano. Siling gani, ni 9359, Tita Wilma, advance Happy New Year. Ask lang ako sang ako numero nga suwerte. Aries nga zodiac sign, na ulihi ko bi, tiway apa, relax lang ikaw dira. Kag sa nag-text man diri, giaragin pa follow up ni Tita Wilma, no? Kay Runilo Laparan, no? Okay, again, pa-check na ton. Thank you gid sa pag-inform natin mo diri sa amon. Tita we Happy New Year, keep safe always, God bless us. Nanay Bibi Carbiliedo of Country Homes. Nanay Bibi, Happy New Year lang dara sa inyo. Naglabay man ko kay nabatian ko man tuod Action Radio. Anyway, sa atong mga suki dara sa mga Country Homes, Happy New Year. Kay man ng Perla kag kay Inday May, man ng Bibi mayong hapon man kag Happy New Year sa bugos man nga pamilya kag sa imo ba na ba? Welcome to the City of Smile. At sa subong ko no hindi na City of Smile ay intriga niya imo.
Hindi ko na magbasa kay amon diya pang good vibes, hindi pang negative vibes, ha, mga anak. Ato niya mga nami-nami lang para makalingaw-lingaw kita. Ara man si Tutu Eddie Lau, sila ni Nanay Isabel sa may Victoria. Salamat, kid. Okay, so relax kay padayunon kay tapuson ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga zodiac sign para sa aton horoscope iya sa year 2022. Cancer na kita, Tita We, di ba? Ara na kami sa Cancer, ang mga Cancer Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer sa year 2022, imo yung ginapanumdum mo mato ang mga nakaligad. Wow! Imo ginahanduraw ang mga handumanan mo sa nakaligad. Kag abi mo, imo ya ang adlaw man subong, ha? Kinahanglan mo gid man sa imong horoscope nga pabalik-balikon man ang imo mga handurawan sa nakaligad nga naghatag kalipay sa imo kabuhi. Tungod kun paano ka mangin malipayon sa karon nga adlaw, ina ang mabatyagan mo sa bugos nga tuig 2022 nga ikaw mangin malipayon man gihapon. Gani kung may ara bala nga daw hindi iya hungod nga nagsulod sa pensar mo, no? Daw unexpected nga nanumbalik sa imo handurawan ang isa ka masubo nga nakaligan. Ignore da yon. Kakinanglan maging happy ikaw. Maswerte or lucky color mo, Emerald Queen. Mga maswerte mo naman ng mga numero, 5, 10, 28, 29, 31, kag 45. Yes, ang mga Leo, yes, Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtob, Agosto 22. Leo, sa karon nga tuig 2022, oo, napamo ka na, oo, pinasahi naman nga di buenas or swerte ang maangkon mo sa mga tao iyang sa mga tao iyang mga kontrabida sa kabuhi mo. Makuhaan mo sila suwang mga kadibuy na sana kag sa mga kabaliskara naman sang imo pamatasan. Baliskad ba sa imo ya kinaiya, makahatag man sila sa kayuhan sa imo. Ang pila ka mga swerte nga ginapangindian nila, abi mo ko na no, ang ginapangindian nila, amo iya magakadto sa imo, tandaan mo gid na, Leo. Okay, your lucky color is violet. Mga swerte ninyo nga mga numero, Leo, 2, 10, 13, 37, kag 34. May 40 pa, Tita Wilma. Again, Leo, 2, 10, 13, 37, 34, kag 40. Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, pamati. Samtang ginasugata o ginasug-alaw sang tanan ay nagapasulod nga bagong tuig. Isa lang dapat ang imo mangin attitude. Enjoy. Be happy na kay nga samtang naga-enjoy ka ang malipayon mo nga itsura ang aura mo amo ina kinanglan di ba kung basta happy ka kanami sa imo itsura inang imo itsura nga matahong nga malipayon amo ina magahigop iya sang mas madamo pagin nga swerte kag maay nga kapalaran sa bilog nga tuig 2022. Bati ka Virgo, wala. Your lucky color is pink. Maswerte mo nga mga numero 1, 8, 26, 31, 41, kag 43. Yes, Libra. Ang mga Libra. Libra, Setyembre 23, tubtob Oktubre 23. Ari, Libra, abi mo, takson gidya sang kahitaasan kung daw ano ka kaisog sa karon nga tuig. Kag kun makita nga may nagakaigo ikaw nga kabakod sang balatyagon. Madasig iya nga magaabot ang swerte sa imo, kag mangin maayong kapalaran mo, nga magaumpisa naman, ano Tita Wilma, magaumpisa man sa pagsulod sang tuig
2022. Your lucky color is yellow. Mga masuwati mo naman ng mga numero 2, 16, 25, 29, 34, kag 44. Abaw, na? Okay. Kag, katuan naman neton ang mga Sagittarius. Okay. Ang mga Sagittarius naman, amo ining mga nataw Nobyembre 22, tubtob Disyembre, di ba? Disyembre 21. Mga Sagittarius, pamatiin man ninyo ang inyo sini horoscope. Abi mo ipakita man sa imo sang kahitaasan ang iya sini ka powerful. Kag buksan maniya. Kag pagabuksan sa imo ang puwertahan sang grasya. Makabaton man ikaw grasya. Isa sa pinakauna nga mabaton mo, pasalamatan mo gid sang dako. Kag madamo pagid sa mga maayo nga kapalaran nga magaabot sa imo sa year 2022. Good health lang okay na. Okay, good. Your lucky color for 2022 Sagittarius is blue. Mga maswati mo naman nga mga numero 3, 12, 24, 30, 33, kag 45. Okay, Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Yes, Capricorn, sa tuig nga ini, sang 2022, ginlakip ka sa mga maswerte nga mga tinuga. Ikaw, isa dira sa ila. Bot silingon, mag-aabot gid sa kabuhi mo ang mga maayo nga mga hitabo sa imo kabuhi. Kay makahatag na sang sobra nga kalipay sa imo. Diba? Maswerte mo naman nga, numero 3, 6, 21, 39, 42 kag 45. Your lucky color is gold. Okay na ina, di ba, Tita Wilma? Yes. Kay asta na kita sa Capricorn, nakakadto na kita sa Aquarius. May ara gid siya nagapamangkot ang iya kuno nga lucky numbers. Nahatag ko nito kay ina ang Aries, di ba mga anak? Yes. Ang imo nga lucky number Aries Ario 1, 13, 16, 25, 29, kag 47. Okay na? Okay na. Alas 2:58 na Action Radio Philippine Standard Time. Happy man tang bisan paano, no? Kalingawan lang ning aton pero katag man naklipay sa aton ay di ba? Gusto ko pag gani tani iya ihatag ang Tita Wilma ang according to your animal sign galing kay ang aton oras hindi na magpahanugot ho na ang ako na lang ihatag sa inyo ang lucky colors for the year 2022. Kay kabalo kita nga ang year 2022 is the year of the water tiger. Do mga anom sila bilang suwati. Inay according sa mga astrologers kay ginapatihan man sa mga astrologers na aring mga lucky colors for the year 2022, year of the water tiger. May ara pwede niyo na magamit green. Green. Nag-represent na siyang green sang nature tamo, healing kag sang kabuhi sa mga tanom, di ba? Sa mga plants. Blue, ginapatihan man nga magka-manage ina sa mga negative events na sa iton. Yes, associated ang blue sang wealth and prosperity. Pwede kid ka muna kagamit. Color nga silver, pwede. Kaya nga ang colors nga silver associated with hatag protection, water and reflection, kag nagasimbolize man sang hope, paglaom, kalipay, paghigugma, kag abundance. Gold pagid Tita We. Nan. Ang gold associated with elegance, value, quality, luxury, prosperity, and abundance nga naga-imply na siya sa mga materials na mga material nga manggad, extravagance, kag swerte makahatag man. Gray, ara Tita We. Ang gray, para ni mga hardworking people prefer this color as it suited for as a negosyo naman iya na. Maka-inspire sa ila kabuhi nga hindi sila ma-stress. Kag ang red pagid,
romance, luxury, wealth, associated with love and marriage. Yeah, yellow. Ang yellow, yan nag-absorb sang tension, kag nag-generate sang maayong nga energy, yes, makahatag sa iton harmony, kabakod, kag syempre, katawhay ang imo pagkakalmado. Pila inaiya sang aton mga lucky colors. Amo nang mga lucky colors for the year 2022. Yellow, red, gray, gold, silver, blue, and green. Pero ang color of the year for the water tiger is ano gani? Very Perry. Ube para sa aton. Impunto las tres, aksyon na Radio Philippines Standard Time. Yes, Tito Wilma, ang ito nanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ang Scorpio kuno wala ko kuno na nabasa. siling ni ni Inday Connie la para. Nabasa ko pala tanan Inday Connie, ha? Okay ba na misheard mo lang? Wala gin man, sir. Okay, hatag ko na lang kaling wala na ko panahon. Bawion ko lang, boys. Okay. Well, anyway, happy birthday, anay, kay Noela Argilion, kay Nini Kabatas dira sa Canlaon. Nini, happy birthday. Kay Keith Ruel, kay Jonar Tornea. Jonar, happy birthday sa imo kay Roland Rodrigo. Tiona abis ang pagpaalam ni Tita Wilma, gani pasensya na. Kita magpaalam sa inyo sa This Is My Life sa Biyernes nga edisyon. Bispiras iya sang bagong tuig. Prepara ka mo dira kung anong dapat na itong saluhan karon sa medianoche. Ang Bible verse nga itong ibgabilin sa inyo sa siningapon, halin sa Isaiah chapter 26 verse 9. My soul yearns for you in the night. My spirit within me earnestly seeks you. For when your judgment are in the earth, the inhabitants of the world learn righteousness. May damoging salamat mga palanggan na ito nga mga tagpalamati. Pasensya gid, ha? Pasensya gid. But anyway, thank you, and advance Happy New Year sa inyo tanan. Abi, maraming saran nyo na lang inyo nga mga New Year's resolution. At kung naman dapat na itong himon, ina lang natin himon. Stand by na sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Mga kaaksyon din kaman sa pinaslabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Bisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila,